Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Welcome na sa itong pagpalayag subong aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa. Maghahatag sa inyo sang enerhiya, magapamukaw sa inyo, kag maghahatag yuhom sa tagsa-tagsa. O, yari na naman kita mga kaaksyon, ha? Gani sa mga tao na nga may ara sang pagahimuon nga importante. May ara sa pagkakatuan nga importante subong adlaw. Well, mga kaaksyon, buktaw na kamudra, dakpan ang balde, habon, kabo, kag maligo! Lugay na kamudra, laminday, ha? Bango na! Let us prove that Filipino time is always on time. Dapat bugtaw kita sang maaga. Kag syempre, kung aga kita nagbugtaw mga kaaksyon, dapat kita magapaligo, di ba? Ang ibang drati, wisik-wisik lang. Dapat kaya maligo ta. Galigating ibandera do halos isa ka oras ka ginatulok ang balde nga may tubig nga may ara isang kabo. Basi matunaw dang balde ha. Ligo-ligo man pag may time. Well, mga kaaksyon, subong nga aga, kag subong nga adlaw, pag-istorya na naman naton kung ano ang natabo sa itong unang panahon. And of course, sa mga nagliligad ng mga tinuig. Subong adlaw, it's February 21, 2021. Duwa subong ka 21, subong adlaw, no? At syempre, mayara sang apat ka number 2, subong adlaw. Gadsa ako, no? Good morning sa liwat, sa aton dira mga drivers, sa aton dira mga market vendors nga aga pa nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. And thank you so much for making us your inspiration sa inyo dira matag adlaw-adlaw nga ginahimo nga kamuya inspirado sa amon nga public service. Thank you. Subong adlaw, February 21, 2021, mga kaaksyon, sadtong 2017, sa parehas nga adlaw, Pebrero 21, ang maisog nga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte
na si Senador Laila de Lima ang nagpwersa sa gabinete nga ideklara ang presidente nga unfit para sa iya pagdumala. Ginadescribe sini nga sociopathic serial killer ang presidente tungod sang war on drugs kag mga aligasyon sa pagpadalagan sang hit squad. Tumagsiling kita yung mga kaksyon nga sociopathic, buot silingon sina personality disorder, lack of conscience, kag syempre problem in behavior. Ina mga kaksyon na suno sa kay Senador Laila de Lima. Si Laila Norma Eulalia Josefa Maestrado de Lima ang ginbunag sadtong August 27 tuig 1959. Ang isa ka Filipino politician, lawyer, human rights activist, kag law professor nga subong nagaserbisyo bilang senador sa Pilipinas humalin tuig 2016. Antes ang tanan mga kaksyon, siya ang nag-uyat sa posisyon bilang chairperson sang Commission on Human Rights sugod bulan sang Mayo hasta bulan sang Hunyo tuig 2010 kag naging secretary sang Department of Justice humalin 2010 hasta 2015 sa idalom sang administrasyon ni Presidente Benigno Simeon Cojuangco Aquino III o Noynoy Aquino. So mga kaksyon, again, siya ang kilala bilang vocal nga kritiko sa Duterte administration. Siya ang ginaresto sa 2017 sa aligasyon nga siya ang konektado sa drug trade sa New Bilibid Prison. Sa panahon nga siya ang Justice Secretary. Sa August 17, mga kaksyon, tuig 2016, mayara sang nagwa nga aligasyon nga ining si de Lima ang may-ara sang relasyon sa iya nga driver nga si Ronnie Dayan. Nga ang driver nga ini mga kaksyon ang naga-function kay de Lima nga kolektor para sa drug protection money sa panahon nga siya ang Justice Secretary. Dugang pa sa aligasyon mga kaksyon nga ang driver ni de Lima ang nagagamit man sang illegal nga droga. Kag ini ang yara sa wiretaps kag ATM records nga makapamatuod sang mga transaksyon ni Senador de Lima. Sa ulihi mga kaksyon ginamin sang senador nga nagkarelasyon sila ni Dayan nga iya driver pero malawig na nga panahon ang nakaligad. Matapos ang pag-amin, nagpanago si Dayan nga driver sa advice ni de Lima para hindi maka-attend sa house probe. Pero siya sa gihapon ang nadakpan. So if you can remember mga kaksyon, ato ba lang Jonel? Diba? So muna mga kaksyon ang natabo sa itong February 21, 2017, ang maisog nga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte na si Senador Laila de Lima ang nagpwersa sa gabinete nga ideklara ang presidente nga unfit para sa iya nga pagdumala sa nga pungsod Pilipinas. So muna mga kaksyon ari pagida para dugangan ang natabo sa sining nga adlaw pero ini mga kaksyon niya tuig 2016 sa mga mahilig dira sang basketball ina nga mahilig mag-shoot pag ganikit isubong time out kita anay sa basketball kung may ara ka mo diri at syempo mountain bike lang anay di ba. Amo na makita naton kung kita yung mahilig sa pag-exercise which is very important man sa aton kaugalingon. So baling diri sa downtown patakla dito sa may Alangilan madamo sa mga tao nga naga mountain bike. Palakpakan tabi sila. Huwag kita da mountain bike ba? Ang kisabihin nato niya nga makaupo hindi kay mountain bike kundi isa ka soft drink nga mountain mountain nga soft drink. Santong February
January 21, 2016, sa mga mahilig sa basketball, especially National Basketball Association o NBA, mga kaksyon, nakuha ni Anthony Davis sa New Orleans Pelicans ang pinakataas niya nga puntos, which is 59 points sa bilog niya nga karera sa isa lamang kahampang. So, sa mga mahilig sa basketball, I know nga kilala niyo si Wilt Chamberlain, di ba? Sa Philadelphia Warriors before. Hindi pa na siya actually Sixers, di ba? Or 76ers. Before, ang Philadelphia, ang tawag na sa ila, Philadelphia Warriors. So, nakuha ni Anthony Davis before, way back 2016, ang iya pinakataas nga puntos sa iya nga karera. Iniya, natabo sang ara pa siya sa New Orleans Pelicans kagang ilan na kontra mga kaaksyon amo ang Detroit Pistons. Sa first quarter, nakakuha sang 28 points ang New Orleans Pelicans, samtang ang Detroit Pistons naman ang nakakuha sang 25 points. Sa second quarter, mga kaaksyon, 30 points ang nakuha sang Pistons, kag 27 naman ang Pelicans. Medyo galagas-lagas ang Detroit Pistons Pero paglabot sang third quarter, nangin mahugot ang depensa sang Pelicans. Rason kun nga wala maayo nakapuntos ang Pistons. Kag nalimit na lamang ini sa 20 points, kag ang Pelicans naman niya nakakuha sang 25 points. Paglabot sa fourth quarter, mga kaaksyon, wala sa gihapon nakalagas ang Detroit Pistons, kag nagresulta ini sa kadalagan sang Pelicans. 106 ang Detroit Pistons, kag 111 naman ang New Orleans Pelicans. So, mga kaaksyon, nanging best player si Anthony Davis. Sa iya nakuha nga 59 points, nga naging pinakamataas niya nga puntos sa iya bilog nga karera. Kag nakakuha man ini sang 20 rebounds kag 4 assists. Sa history sang NBA, mga kaaksyon, sige mention ko kagaina, ang may pinakadamo nga puntos sa isa lamang kahampang or in a single game, amo si Wilt Chamberlain. Ini siya nakakuha, mga kaaksyon, sang 100 points sa tong March 2, tuig 1962. Grabe, mga kaaksyon, ano? Usually, katabo iya, ang kumaghampang sang basketball, ang final score, like mga 98, 95, di ba? May ara man sa mga 100 plus points, plus 87, di ba? Ang puntos ni Chamberlain, dong puntos na sang bilog nga team, di ba? Damo-damo naghambal sa una. Di basi iya wala man siya nagapamasa, iya man lang, di ba? Amo na ano, kung wala ka nagapamasa sa mga upod mo, kung magampang ka basketball, hambal nila ko nagambal niya. Hambal nila ko no, isa ka player nga buaya, di ba? May pamasa, tapos ang imodra mga upod naga-rebound, naga-depensa pagkuha sa bula, ipasa sa imo, isot talaga ba? Ikaw na bala. Di kung subura ka pagin sa buaya, tawag ko no sa imo, bagis. So muna, mga kaaksyon, si Wilt Chamberlain ang nakakuha sang 100 points sa tong March 2, tuig 1962. Ang ikaduwa nga player nga may pinakataas nga puntos in a single game ang nagtaliwan last year, di ba? Ining si Kobe Bryant nakakuha sang 81 points sa tong January 22, tuig 2006. Ini na kontra nila, mga kaaksyon, ang Toronto Raptors. So amo na 81 points. Ang ikatatlo nga may pinakataas nga puntos sa history sa NBA, amo sa gihapon, si Wilt Chamberlain nakakuha ini sang 78 points sa tong December 8, tuig 1961.
Minsan ra bala mga kaksyon, taas ni si Chamberlain eh. Kag syempre, sa unahang balila, wala pa kuno siyang maayo nga depensa. And then, later on, samtang nagapadayon ang tuig, nagabakod ang depensa because ang kalabanan sa mga coaches nagapati nga ang maayo nga opensiba nagahalin sa isa ka mabakod nga depensa, di ba? So, amo na, tagilis ang una do pawarat pa lang kuno ang balila eh. Kabayaan na lang. O sige, puntos na, bala ka na, di ba? Kati pa namin lay-up mo. Doon si Diana, bala? Te, mambal ka dira sa kontra mo binga player, te, migo mo man, ha? Pre, malay-up ko, pabayaan mo ko, ha? Kay do ka namin isang picture, eh. Ang amo na ay katatlo nga may pinakataas nga puntos. Amo si Will Chamberlain nga nakakuha sang 78 points. So sa iban pa nga mga sikat nga mga player, malumpat kita ha. Ang ikawalo sa listahan sa history sang NBA nga may ara sa pinakataas nga puntos. Amo si David Robinson. Ini siya ang nakakuha sang 71 points sadtong April 24, 1994. Kag syempre ang ginaidolo sang tanan si Michael Jordan, ang number 12 sa listahan sang NBA nga may pinakadamo nga puntos. Amo na ginahambal na kuno nga the GOAT, di ba? Greatest of all time, the GOAT. Michael Jordan nakakuha sang 69 points sadtong March 28 tuig 1990. So ini mga kaksyon yara sa may Chicago Bulls. Ang 59 points ni Anthony Davis ang number 76 nga pinakamataas nga punto sa history sang NBA sa isa lamang kahampang. Si Anthony Davis mga kaksyon or Anthony Marshon Davis Jr. ang kilalaman sa NBA nga si AD. Ang ginbunag sadtong March 11 tuig 1993, siya ang nangin first overall pick sadtong 2012 NBA draft sa New Orleans Pelicans. Siya ang naghampang sa New Orleans Pelicans sumalin 2012 hasta 2019. Kag 2019 hasta subong, siya ang naghampang naman sa Los Angeles Lakers. Upod si LeBron James nga naging kampiyon sang nagligad nga season sang NBA. So mo na mga kaksyon ang profile background ni Anthony Davis. So sa mga fans ng Lakers, champion sila last year, no? Ang nanging NBA Finals MVP, amo si LeBron James, nga isa kapitan, di ba, sang Los Angeles Lakers. Alright, so mga kaksyon na muna ang natabo sa itong February 21, 2016. Nakuha ni Anthony Davis sang New Orleans Pelicans ang pinakataas niya nga puntos, which is 59 points sa bilog niya nga karera sa isa lamang kahihampang sa National Basketball Association o NBA. Kagari pagid mga kaksyon para sa aton nga balita nga pampamukaw subong aga. Yari ha. Kumbaga pa daw amo ni siya tawag naton nga daw ulat panggulat, di ba? Kalabanan sa mga tao, masiling naton nga pag binadula nga isa ka butang, daw ginapabayan na lang, di ba? Do pras sa balatsyagon sa isa ka tawo. Doon na ginabalikan, no? Especially kung ikaw ang nasakitan na, di ba? Move on na. Ari mga kaksyon, dito sa may Inglaterra, isa ka lalaki sa ila to yung lugar gina-recycle, di ba? Ang mga karton, ang mga plastics, kag iban pa dira, di ba? Gina-recycle. Sa Pilipinas, grabe na nga kampanya nga dapat segregation, galing kita mga tao, tamaran gidya, di ba? Hindi man tanan.
Pero may ara man sa masiling nato na grabe na nga information drive. May mga karatula na dira nga dapat isegregate nato ng basura naton, di ba? Okay lang, ba? Elang gyapon, di ba? Ari mga kaaksyon na dito sa Inglaterra, naghulog siya kuno sang cardboard. Sa dito sa isa ka recycling center. Paghulog niya sang cardboard, siguro ba si halog sa iya tudlo ang iya nga wedding ring. Nahulog ini mga kaaksyon sa container, wala. Di ba si magpauli mo sa balay mo, wala mo na ginasuksok ang wedding ring mo, basi dudahan ka sang misis mo, di ba? Pero mga kakso na, pagkahulog sang iya nga wedding ring, nagpangayo siya sang bulig sa mga empleyado dira mismo nga nagaubra sa recycling center. Ginbuligan siya, ginsalom sa mga tao ang iya nga wedding ring, kag nakuha man mga kaksyon. Amo na ginahambal ganit nila, sana all ginapangita ang wedding ring, no? Pero may ara man sang iban. Ngati, grabe man nga paghalong, pero galing kiti ang ilang wedding ring. Ato sa may ahinsya, ginprinda, di ba? Galing kiti lang alang sa kwarta eh. Amo na mga rason sang iban, di ba? So, amo na mga kaksyon na sa atong pagbalik, pag-istoryahan naton. Alright? So, mga kaksyon, mga magabalik kita ha, matapos ang pila ka mga commercials. Mga kaaksyon, good morning! Welcome back sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. This time, magatamyaw kita sa mga nagkomento diri sa atong Facebook Live. So, mag-isa-isa kita diri ha. Good morning sa atong mga suki, sa atong Johnny Tango Rides Again. Good morning sa kay Binmar Malakad Colantes. Watching here from Riyadh, Saudi Arabia. Okay, good morning dira sa imo. Alright, so good morning man kay Elizabeth Garde, Philip Lorente. Good morning man sa kay Gladys Panganiban. Good morning dira sa imo. Valencia Kenneth, Binmar Malakad Colantes. Tamyaw ko lang ang mga Colantes family sa barangay Canroma, Pontevedra, watching here from Riyadh, Saudi Arabia. Okay, so good morning dira sa imo. Joel Aligato Himenea. Good morning Action Red from Patagonia, Balay, Bukid, Silay. God bless. God bless man sa imo, Joel. Good morning sa kay Bobby Zunom. Bobby ginay, kitigin suli iya, Ibab. Okay. Good morning, Action Red. Keep safe. Same to you, Bobby. Good morning man sa kay Ronaline Nicor. And good morning sa kay Christy Arevalo. Ginatamyo ko lang maayong aga. Okay. Diri sa Sign-In Gym, Valladolid, Tamyaw ko Choy, Violeng, or Villong, di ba? Cagayanan, Chinelli, Porcel, Landa, Zaida, Dolorfino. Salamat, Ged, Action Red. Manaba mga salamat sa imo. Noel Amar, good morning, Sir Red. Tamyaw ko ang friend ko nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Oh, good morning dira. Tugnaw na siguro dira sa Minnesota, no, di ba? So, good morning, coming from Noel Amar. Okay, thank you so much, Noela, sa pag-share, kag-like sa aton nga Facebook Live. Again, guys, do not forget to like and share ang aton nga Johnny Tango Rides Again, okay? Kada Domingo. Rochelle Turbela, good morning, Action Red, watching from San Miguel, Mauricia. Thank you so much. Angela Liarte Gayondato, good morning, Action Red, live from Banga, Tutong Uno, Barangay Felisa. Good morning man sa kay Donna Robles, Prodigalidad. Okay? From San Diego, California. Good morning, God bless, Action Red. Thank you so much, Donna. So keep safe ka mo dira sa US, ha? Good morning man sa kay Darren Daha Machiko, watching from Kuwait. Sai Andy Cabaya. Good morning, Action Red, watching from Moises Padilla. Ian Ibano. Red, good morning. Watching here in Sam's Gym. I guess sa Bacolod lang niya, no? Good morning. Dugay na ko ay naka-gym eh. Why na naka-gym pero galabay lang sa gym. Gymnasium, di ba? Okay, good morning sa kay Ami Tixon Marcelo. Good morning, watching from Corales. Angela Liarte Gayondato. Greet my sister Virgie Tison. Crossing Cambao, Ginigaran. Thank you so much. Aray pagid.
Suki naman ni Alex Fuentes. Good morning. Okay, ginagreet niya mga kapamilya. Okay, thank you so much. Tad E. Leisure. Good morning, Action Red. Good morning man sa imo, Tad E. Alex Fuentes. Perimigan ni kada Domingo, ano? Cory Vidaha, watching from Kuwait. Good morning man sa kay Erlinda Salgado dira sa may Barangay Singkang Airport. Somewhere in Magsungay, di ba? So, good morning, Erlinda Salgado, pariente ko ni. Suki man din natin. Ronnie Sidayon Gordon, good morning. Milagros Morales, watching from Barangay Maaw. Raymark Estares, good morning, Action Red. Ronaldine Nicor, isa man sa mga suki natin. Are, La Carlota. Ramil Ogatisanoy, watching. Okay, tamyaw ko lang, Nanay Bilen. Relene Angel, kag ihada mo yen ako niya Hanoy of La Carlota. Wow. Kaya mo ka salamat sa pagpamati, Ramil. Okay? And also, Zelda Vargas John. Good morning. So again mga kaksok, kung kamo dira may ana sa mga greetings, comment na kamo diri sa ton nga Facebook Live, baka ina pag isahon naton because before mag-end ang atong programa may ara pa kita sang greetings, okay? Kung may mga jokes kamo, PM kamo sa akon nga personal account or Action Radio Bacolod. Kag kung may greetings kamo, you can also post a comment sa aton nga Facebook Live, Johnny Tango Rides Again. Alright? So mga ka-action, dira lang kamo, magabalik kita matapos ang pila ka mga pahanumdom. Thank you. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action! Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:28 na sang aga! O sa liwat mga ka-aksyon, ha? Sa mga tao dira ka may ara sa kalantuan nga importante subong adlaw. Bugtaw na kamo dira, dakpan yun ang balde, habon kabo, kag baligo. Nugay na kamo dira, laminday, nugay na balik sa katribago na bala. Diretso na sa banyo, dakpan na to ang kabuho, pamubo na. Pagkatapos pamubo, ate, laban-laban sini, kurog-kurog, Kaya na. Anyway, mga
ka-aksyon ng subong nga aga para ihatag sa ato ng update o pinakaulihing nga update sa sitwasyon sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton makaupod subong nga aga, we have Aksyon Alvin Grava. Good morning, Aksyon Alvin. Good morning, Idol. Oh, amogin masiling tayang ginaidolo ko ginaya mo. Sa mga tingog pa lang ka-remember ko ang mga tingog nila ni Frank Sinatra balabaw. Amo ni ang tingog nga ginapangita sang tanan. Amo ni ang tingog nga kung kaisa makahatag inspirasyon. Kag amo ni ang tingog nga ginasukot bala Action Red. Hindi ba siguro? Amo na nga tingog nga masiling nato nga ginapainit ang imo nga kaagahon kung ikaw dira ang natugnawan. Wow. Speaking about tugnaw, Mm. kanamit di amo ning oras, amo ning kanamit sa magpainit mo. Mm. May na ba nang magtindog ka? Ga, magkambalya nga. Ga, sige na. Sige na ka. Sige na, pinata. Amo gani sa Action Alvin inabalang kung Domingo siyang adlaw do wala ka balagana nga magbangon because may arak ka sang tupad sa katre no. Oo. Aw kapin pagit niya nga magambalya nga ti mabangon na tao kung dugay-dugay lang pag maghambalya nga ti sige bangon na ta kay na to yaw. Wow. Basta Domingo na daan niya laban ni subok niya Action Alvin paangga ko no eh. Kaya mo gitya basta Domingo ka tiyempo ya nga makaupod mo ang imo pamilya Nga. at family bonding at of course upod man ang mga kapitaan upod ka mo lulupod ka mo maligo. Ligo lang sa baybay, no? Ligo sa baybay. Pwede man ligo ka mo sa isa ka swimming pool. Pwede man kung gusto mo suluhon ligo. Tugnaw wala subong. Grabe tugnaw Action Red, no? No, pero tigid niya ang tugnaw subong eh. Oo. Kung mo na ang katugnaw subong nga kaagahon, di magwanta malimpa kagabi. Kubaw mo ni ang tugnang kung kaisa may jacket ka na, may medyas ka na, batsyag kagyapon, sang katugnaw Action Red. Sabi ko gani kagabi, paano di makatulog mayan di man? May hapon ka na nga, namin na gani itulog na gigdipiyong. Galing kay ti, sa katugnaw sa panahon, may ginapangita, pangaiban mo. Oh. Lain gid ko no kung may nagakwan ko no Action Alvin nabala nga may nagaunat-unat sa imo ba. Do ato bala nga obrahon niya kabala nga daw butong-butong ba. Kaga magambal yang nabi kanta ho no, madore mi pa sol atido. Ati mo ginabasa tugnaw no. Gani man. Anyway, Action Red ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Subong nga kaagahon, pila ka mga lugar na labayan sa patrol. May mga lugar nga basa ang dalan. May mga lugar man nga malana. I don't know kung napiyaran mo man Action Red. Pag labay isang patrol kay nasa area sa Lupwest East Dampi, medyo basa ang dalan. Pero pag abot na sa may Bacapor, Villamonte, hindi malanan dalan pagkalto diri sa istasyon kagiban nga mga lugar sa siyudad sa Bacolod. Pero kung mataklad ka area sa Estefania, basa ang dalanon. So may mga portion gate nga nagaulan Action Red, pero may mga portion nga wayman, pero may mga portion nga gatalithi. So sa aton sining mga kauturan, temprano pa basa na. Ti mo gina. Extra nga halong sa pagdalasang salakyan. Kay basa ang dalanon, medyo madanlog jutay. So extra gido nga paghalong sa pagdalasang salakyan sa piyak sini nga masyado katawhay sa panahon Action Red. Kahapon to no, grabe man to kahapon nga dahil kagabirada no. Kabilang 29 anyos nga babae luthang bala sa may South Capitol Road. Grabe itong coverage ni Action John kaga ni Action John Dale kahapon ko rather kagabi nga nagresulta ni isang kamatayon man sa isa ka babae. Ang biktima diri Action Red ginakilala kay Madeline Benignos
29 anyos, kaga residente ni sang Purok Lampirong, Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Although natabong insidente alas 7 pasado kagabi sa may South Capitol Road, Barangay 8 diri sa siyudad sa Bacolod. No, sa initial diri nga pagpangusisa sang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 2 led by Police Lieutenant Mugato sa din diri nagpakita aksyon na red nga duha ka hindi wala makilala nga mga persona sakay man sa ila sining nga motorsiklo but singon riding in tandem ang nag-strike na naman nga kagagid lutang ang ining biktima nga gintunaan gid no sang iya sining kamatayon. So may mga recovery dito sa ang mga kapulisan, especially ang scene of the crime operatives, duha ka fired cartridge no sang wala pa mahibaluan nga kalibre sang armas kag ang biktima karon o kunang lawas o kunang bangkay abi sang biktima ang nahaya karon sa Abi Funeral Parlor para ipaidaluman sa Autopsiya. autopsy action na red no. So for may sa area naman no sang sang CIDG Bala Action Red, may mga kaladak pa namang ilang grupo dito, mga illegal nga pabulang bala, Mansabalay, o Mansablay, Banwasang Isabela, ay makon mo na yung pitogid ka mga persona ang nagkaladakpan ginpriso gid no sa mga katapo sang CIDG Bacolod City Field Unit kaga of course ara sa ila kaga nagapangatubang man sang kaso illegal nga pulang. So, bar action na red gusto ko pa galing. Amo kini basta mga mabugnaw ang panahon balaksyon Alvin mo no. Do something nga do nagalain ang aton nga tingog do nagadalom po nga nagadalom pag So, Balaksyon na rin, unang pila ka mga obserbasyon karon diri sa siyudad sa Bacolod. Nalakip na ang pila ka mga balita sa Bacolod kaga probinsya with action. Papang! Nixon Tahom ang aksyon nyo. Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you so much sa aksyon Alvin Grava sa pinakauli diri nga balita sa siyudad sang Bacolod kabilog nga probinsya sang Negros Occidental. So sa liwat mga kaaksyon, ako kamudira may ara sa pagkakantuan nga importante. And of course, may kamudira pag himuon nga importante. Bangon na kamudira, bugtaw na kamudak pa ng balde, habon kamo, kag maligo. Good morning! So mga kaaksyon na sa liwat, hindi bala, subong nga adlaw nagsulod ang ining si Bagyong Auring, di ba? Alas 2 ang aga, February 21, Domingo, ano? Ay, syempre, base sa Pag-asa, mga ka-aksyon, if you can see, actually, gin-post mo din natin sa Aksyon Radio nga Facebook page, courtesy of Pag-asa. Nga by February 22, which is tomorrow, Lunes, alas 2 ang aga, ini siya ang ara na sa may tunga sang Visayas, kag malapit ini mga kaaksyon sa may babaw, di ba? Sang Negros Occidental, I guess somewhere in Sagay or Escalante, mga kaaksyon, or Toboso, ano? So kabay tanay nga sige-sige ang pagluya sang nasambit nga bagyo. So, hindi kita mga kaksyon maghatag kumpiyansa, ha? Kung ara ka mudra sa isa ka lugar nga masilig naton do critical bala, nga malapit or prone sa ginatawag naton nga ma-umid or madalasa kung ang kaso magtaas ang tubig sa mga sapa bala, sa mga suba dira mga kaksyon. Dapat pangita kita sa lugar nga mangin safe ang aton nga pamilya. Kaya tingin sa may naghahambal nga tikanugon diri sa amon nga lugar ang aton mga kagamitan, di ba? Insakto na mga kaksyon kanugon sa mga gamit naton. Kung galing kiti anon ta na mga gamit naton kung ang aton isa dira ka miyembro sa aton nga pamilya ang ginanod sa ginatawag naton nga tubig baha or flash flood, di ba? So mo na mga kaksyon unahon tagid pirmi ang security sang aton nga pamilya. So muna ang pinakaulihi nga update na I guess do nagahina yan no ang ining si Bagyong Auring pagkabay tani nga sige-sige na, di ba? Pero sa liwat
hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Sa mga ka-aksyon, para balikan ito ginhambal ta kagaina nga isa or ang mga trabahante sa recycling center ang nagsaka sa container para pangitaon ang wedding ring nga nahulog sang isa kalalaki. Ay na, ano man to yaman? Nahulog or butanta naghambog siya sa mga cardboard dira para i-recycle. Cardboard lang ginhulog niya. Dala na nga nahulog ang iyang wedding ring. May ara na bala mga kaksyon na balang pamahiin sang mga katigulangan. Diba ginasuksok mo ni ko ng wedding ring nan? Kag kung maginkuha ka, then accidentally nahulog ina ang wedding ring. May ara kuno sa ginatawag naton nga pamahiin. Suno sa mga katigulangan, ang imo ginpakaslan nga babae or ang ginpakaslan mo nga lalaki ang hindi gakabagay sa imo. Amo na ginapatiyan sa una eh. Lagi di bala ko na ikaw ma-engage tagaan ka na isang lalaki nga butanta nobyo mo or mangin fiancé mo na before sang proposal or sang ano ba lang engagement mga kaksyon. Inang engagement ring nga ginsuksok dira sang imo nga fiancé. Hindi mo kuno pag ipauyat sabiskan kay sino dira nga babae or lalaki. Nga ay ina ko ng mga kaksyon, hindi madayon ang inyo nga kasal. Kung ginpauyat mo sa babae, babae ang mangin rason kung nga hindi madayon ang inyo nga kasal. Posible nga agawon ang fiancé mo sa iban nga babae. Kung ipatandog mo naman sa mga lalaki ang imo nga engagement ring kuno, hindi madayon ang kasal nyo because ikaw matimtar sa iban nga lalaki. Diba siguro ginapatiyahan mo to nga mas dax ang iya nga pagpalangga, diba? Kamuha. Sa mo na mga kaksyon ang pamahiin ko no. Pero iniya mga kaksyon na tabo sa England hindi sa Pilipinas. Iti ko baga pa damo sa mga pamahiin kag mga desperates ang Pilipinas mo, di ba? Hindi lang niya kaisa ka libro. May mga magasin pa gid mo. Isa ka empleyado sa recycling center sa Inglaterra ang naghingagaw para ma-rescue sa aksidente nga mahulog sa isa ka lalaki ang iya sini nga wedding ring sa sorting container. Si James Ross, 38 anyos, ang nagahulog sang pila ka mga cardboard para ma-recycle sa household waste recycling center sa North Shields. Sang mahulog ang iya sining wedding ring, siguro ba si halog, di ba? Ginapatiyan man sa mga empleyado dito, nga basi mula nagniwang sa nagniwang siya mo to nagalog kuno ang iya nga wedding ring. Isa man sa ginapatihan, di ba? Sana all ganiwang, di ba? Tani no pilakadlaw mga ka-aksyon na balang gakaon ng tagakaon sa mga only rice tapos ganiwang tabala no galing way gid. Kapila na ko maglagaw sa mga only rice ng mga kalan-an. Saga ko doon nagadako gapunsan ko no. Sana para madiscover ang kanon man. Nga the more gakaon ka, gamaskulado ka ba? Wala pa gid. Sa mo na mga kaksyon, ang iyang wedding ring ang nagtupa sa pinakaidalom sang container. Sang matabo ini, nagpangayo siya sang bulig sa mga empleyado nga malapit sa iya. Kagilayon nga ginpatay ang makina. Hindi madugay nagkadto ang apat ka empleyado kag isa diri sa ila ang nangin maisog nga buligan ining siya James Ross. Botsin ngon mga kaksyon, ginsalom nila ang basurahan. Suno pa sa plant operator na si Jordan Cooper, ginsaka sini ang container kag ginsalom nila amo tong mga basura bala sa container. Kag suno man sa ila, mag-give up na sila kuno eh. Kay pila nila ka attempt nga pangitaon tong wedding ring sa idalom sa container. Do wala gid kuno, wala gid walay.
Pero sang makita na nila, nalipay na gid sila, no? Labi na gid ang tag-iya sang wedding ring. Wala sila na-give up mga kaksyon. Gintinguan ganila nga buligan ining si James Ross hasta makita ang wedding ring. Sang makita na ang singsing, siya ang nagpasalamat sa mga tao nga nagbulig sa iya. So muna mga kaksyon grabe no, nadagdag tong wedding ring kay tungod nga palangga niya ang iya nga asawa, ginpangita yagid kay wala makita nagpangayo sa bulig sa apat ka empleyado nga nagaubra dira sa recycling center. So palakpakan tang lalaki nga ni. Kaya kumbaga pa nagapati siya nga ang wedding ring nga ini ginagamit sa seremonya sa ilakasal kag nagapati siya nga ini lifetime, di ba? Sana all nagapati nga may ara sa forever. Galagating iba naman niya bitter, no? Why ko nagapati sa forever ya? Mabulagay mo na sila gyapon na. Saklap. Sama na mga kaksyon ang mga trabahante sa recycling center ang nagsaka sa container para pangitaon ang wedding ring nga nahulog sang isa kang lalaki dito sa Inglaterra. Alright mga ka-aksyon, second batch of greetings para sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Ari ginatamyaw naton ang mga nagkomento diri. Good morning sa kay Dan Jill Companion. Good morning Lods. So musta tiyempo na sa Bacolod? Okay lang. Stranded kami diri sa may Dumangas Port. Medyo mabalo, di ba? So, keep safe ka mo dira. Halong gid, Don Jill Companion. So far, subong sa Bacolod, okay ng tiyempo Kagaina, nagpanaliti, pero hindi gid man sa damol, di ba? Wala gid man nag-ulan, gid madamol, pero kagaina, nakabatsa kita sang panaliti, kag mabugnaw nga hangin. Good morning sa kay Homa Lumena. Good morning. Milagros Hilisanga Sipeda. Good morning. And also kay Marilu Travilla Catinoy. Good morning, Action Red. Ginatamyaw manaton si Christian Kasipong. Happy Sunday, Action Red. Tamyaw ko maayo nga pagpamati. Papa Felix kag Mama Amay Kasipong nga monitor aga pa. Ay syempre ginatamyaw manaton ang akon nga abyan si Action Felix Campaniel. Aga pa niya nagabugtaw, di ba? Kag kun aga ang iya ginauyatan na isa katasa kag tapos ang unod ya kape, di ba? Pero pagkahapon, hindi natasa ginauyatan niya, kundi malaba, di ba? Do magdi siya butang ta, no? Laba na lang nga baso Pero ang iyaya sa baso niya, ang unod sinada ice na, di ba? Bala na kamo kuno ni pares na sa ice, ano? Basta ice Ice kag baso kag amuna, ano? Good morning! Action Felix Campaniel and of course kay pare Ruben Tampos nga adlaw-adlaw man nagapamati sa aton from LTO. Siyempre may aga sa kay Donna Navarrete Macario. Good morning, Action Radio. Raymar Biranio Linguste. Happy Sunday! Good morning, Action Red. Kapi kita, madabong ka salamat. Junior Dominador Amador Alik. Action Red, binabati ko na po ng isang magandang umaga yung family Alik sa Hinigaran, Tagalog. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Torrento Paviliar, good morning, Action Radio. Zelda Vargas John, Marivic, budlay mo sa pirido yaman, basta AKCGC. Okay, so mga kaksyon again, do not forget to like and share ang ato niya Facebook Live and also good morning sa kay Noel Amar nga permigid nagapamati sa aton nga programa. Sa mga kaksyon, yari na ang aton mga jokes para sa atong nga programa, Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on.
Eksena sa laundry shop, nagreklamo si Inday kay ang bayo nga ginpalaban niya ginpicturean sang laundry shop kay gingamit ini bilang sample nga bayo sa ilang promo kay ginpost ini sa Facebook. Sino ang manager sa laundry shop nga ini? Sino? Ma'am, si Sir Johnny Tango ang manager sa amon nga laundry shop nga ginaobrahan. Nga gingamit yung bayo ko. Nga ginpalaban bilang sample sa inyong promo. Ha? Wala man na ka mo naglisensya sa akon. Ha? Nga ka mo naglisensya. Ma'am, ako gali si Johnny Tango, ang manager sang laundry shop nga ini. Nagapangayo gid kami sa nga pasaylo sa imo, ma'am. Sorry gid. Nga ginpicturean nyo ang bayo ko, ha? Nga ginpicturean nyo ginpalaban ko. Nainit ako sa inyo. I hate you guys. I hate you. Sorry gid, ma'am, pero hindi na gid iya maliwat ya. Hatagan ka na mo dasun discount sa imo nga pagpalaba, Sa ginimo nyo, kabalo ka mo ako tanong mga matabo. Posible ako madulaan sa ubra. Ano, ma'am? Bayo lang? Madulaan kisang ubra? Ang in-post nyo ka bayo sa Facebook. Nakita sa akon nga amo. Nag-iisa lang to ka bayo kagin bakalya sa gwa. Kag wala pa na diri sa Pilipinas. Diyos ka, madulaan ako sa ubra. Mahay. Thank you so much, Bandeline, of Barangay 35 sa ibong nga joke, So, agad mga kaksyon, kamo dira may aras sa mga jokes, i-PM nyo lang ako ng personal account, pagkitaon nyo Red Salgado, or i-PM nyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya na pag-isa-isa hunta mga kaksyon, Thank you! Iksena, nagkita ay sanday rugo kag Inday para mag-barter. Ari, barter na naman, Sige na, Inday. Ma-barter na kita. Ari lang cellphone ko, ho? Out of this world ang imo ya barter ya rugo ya. Pabinsara balas ang maayo. Ang i-barter mo sa akon, ang imo isa ka cellphone. Tapos ang gusto mo ya, nga matabo ya, bayluhan ko ang cellphone mo sa 50-inch nga smart TV, isa ka mountain bike, duwa ka smartphones, motorsiklo nga 125, di mayo bala na iyarugo? Sige ka da. Kung hindi ka magbarter sa akon, mahinulusol ka gid basi sa ulihin ang tanan. Tandaan mo gid na. Ano? Ulihin ang tanan? Yaman rugo. Ano? Iyan pala sa akon. Diri sa cellphone nga iniinday, ari diri nakatago ang video sa imo nga bana nga si Johnny Tango. Upod ang iya kabit. Nagtusik-tusik sila sa punta taytay. Kag hindi lagi na, daw may video di sila sa sulod sang kwarto. Daw nagtusik-tusik man to sila gani, Ano? May video sila? Wala. Basi skandal, inarugo. Hindi ka, Inday? Di ba paulit na lang ko, Sige na. Mabarter na ta. Mailis lang ako bayo. Para baklon na to gusto mo nga makuha. Batunto na. May skandal sa Johnny Tango. Thank you so much, Willie! Dara sa may Barangay 27, nga nagpamati man sa aton. Mga ka-aksyon na PM nyo mga jokes niyo, kaya na kung hindi man subong pagkabasahon natin next week. Alright? Yari ang aton masunod nga joke or ikatatlo nga joke para sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again.
daw gintikal ni Rugo sa kay Johnny nga ang iya nga lolo nga halos isa ka tuig na nga nakabalik sa ila nga balay. Grabe no, 1 year. Di siya nag-star man. Migo Johnny, ang akon nga lolo perti kalawig kaga nakapauli sa balay mo. Oh, abaw, diin siya nagtinira siyang nadula siya sa inyong nga balay, Rugo? Saging pamangkot siya namon, dito lang siya kuno yung nagtinir sa higad-higad sang dalan. Kay isa kuno ya, dito siya nagtulog sa waiting shed ha. Grabe nga survival ba? Di mga pila siya kabulan nga nadula, Migo Rugo? Halos isa ka tuig, Migo Johnny. Siguro mga pulo ka bulan nga nadula siya sa balaya. Grabe si Lulo mo, Migurugo ba? Pero si Lulo ko naman niya, naghalin sa balay, 75 years old siya. Pero pagbalik niya, 76 years old na siya. Baw! Tibas astig pagigili ang lulo mo ya par Johnny. Isag siya katuig nga nadula sa inyong nga balay. Hindi gid man Rugo Kay man ariho, naghalin siya sa balay alas 10 sang aga. Ti pagkabuas, birthday niya, amo na nga pagbalik niya, 76 years old na siya. Oh, granyo, yo. Thank you so much, Anthony, sa imo nga joke. Dira sa may barangay Sumag. Thank you so much. Ang ato masunod nga joke, mga kaksyon, iyari halin sa kay Cheryl dira sa barangay Banago. Eksena sa sulod sang van. May ara sa mga van for hire, di ba? Bacolod, pakadto la Castellana. May ara man sa Bacolod, pakadto Sagay, San Carlos, no? Aircon pa ni mga kaksyon. Galing kiti kong kaisa. Subok, di ba, kati pandemic, mo ning budlay kong isa. Kay ti physical distancing sa sulod, di ba? Amo ning problema kung kaisa, kung may ara, may magpagwa siyang malain nga hangin, di ba? Tapos sa van ka mo. Eksena sa sulod sang van. Sa imo mo lang yung ginatuon yung aircon niya. Kaginoot mo din sa amon, ho? Ano, abi, kinaginutan ko, miss, Pasensya, gid. Diyos ko, sir, paano ka mainitan? Kinagasuksok ka sa jacket? Abi, ubaha na ba lang jacket mo para hindi ka mainitan? Sus, na ano ka man yung imo yaman, ho? Do ka damol pa sa jacket mo? Di ko nubahon ko niya karon ang jacket ko. Matugnawan ko ya. Sus, ikaw bala, miss, no? Paminsara bala. Next joke, mga kaksyon. Alin sa kay Rona, dira sa barangay 19. Isa kaadlaw, nagpanawagan si Inday sa programa ni Rugo sa radyo. Ini parte sa kay Johnny Tango. White ka pulis, Johnny Tango. Miss, may ara kami siyang panawagan. Oo, Sir Rugo. Ipanawagan ko tani ang hakon nga bana nga si Johnny Tango kay Mante. Gindala niya ang amon 5 kakabataan. Okay, Miss Inday. Kung nagapamatid man ang imo nga banang nga si Johnny Tango, anong gusto mo nga ipalabot sa iya? Johnny, kung nagapamatay ka gidman, ibalik sa akon ang iba naton nga kabataan. Tandaan mo, Johnny, sa 5 ta kakabataan,
Isa lang nadadira ang imo. Thank you so much mga ka-action. Sino mga jokes ang ginpadala diri sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. So again, mayong aga dira sa kay Alex Montesa. Kay syempre sa kay Miss Lady Navarrete. Ginapatamyo niya mga taga Pulupandan kag Von Ryan family Yanson kag Navarrete family. Thank you so much. Rochelle Torbella. Alright mga ka-aksyon, madamo ka salamat. Inisaliwat si Aksyon Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon